labhan, perme. Ikaw, yan wala kagilaba. Faded glory. Hindi kayo, mura ka, sa panindahan, nasuksok mo na yan. Grabe, ora ko man ba? Pagkabot sa balaya, ginahubanan din yung ginalabhan. Amo gana, ikaw yan, kay once a week mo lang ginagamit, hambal mo, ihalay mo lang nanay. Kay next Thursday mo man na yung gamiton mo. Hindi, gamiton. Kasi pagkatason nga daw gamiton, gamiton, Japon niya. Good. Tiyan mo na daw ka save ka sa water, save na sa detergent. Okay. Wala pag-fade. Ako yun do makita mo gini grabe wala struggle niya sa ano. Panindahan ka, hindi mo na ipagsuksokon kay gabanindahan ka. Kataraka. Sige. Good morning na dira sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Unahin sa Aksyon na. Good morning, Danay, kay Sir Alex Fuentes. Kag kay Naval Gumban, maulanon nga aga mga kababayan. Ulan naman pag ano Aksyon boy, pagpasaka mo na, tama ka, tahuay. Good. Do traffic ba to? Traffic ba, tahuay? Nadalan ba? Ma'am Maria Luisa Melos. Good morning, ma'am. Kag kay Sir Melchor, of course, Teacher Romela Arevalo. Kag kay Tita Shelo dira sa Bago City. Kay Allen Marlinko, good morning. Kay Jobren Mones Ordinario, may aga. 4 days na lang, mapuli na ko sa Negros, tapos na quarantine ko. Perfect! Sina? Si Jobren Mones Ordinario. Kaya linan sa sakwan. Basta sa more out there. Somewhere out there. Bago na. Over the rainbow, tanayan mo ko mo. Ang ano na pala, beneath the pale moonlight. Ako na pare, ako kataon mo. Na-combine na somewhere over the rainbow. Kaga mo na. Bayda! Kay... Somewhere out there. Na, libag na natakay. Hindi na. Beneath the pale moonlight. Naman na siya. Okay, good. Kay John Vicente, good morning. Greeting ako ng family sa Himamaylan City. Barangay Karabalan Family Vicente from John Vicente. Barangay Hagnaya, Haminan Capis. Salamat. Athea Kim Eriman. Good morning man. Kay Evangeline Alontaga Bejo. Kay May Stofago, good morning. Kay Monin Kasuyon, good morning, Aksyon Radio. Salamat. Na-follow mo da, Aksyon Boy. Kasi na to, ay, busy ka. Sige, busy ka lang na Dan. Ang mga ano mo da, pang ano mo na? Sa di nga na dampito. Kaya, Iron Carambonizer. Ay, amo na sa magbasa. Aaron Carambonizer. Okay. Karambunay, senior na guro. Oo. Amo na. Makita ko na siya. Di nga na dampi man. Sa dalom na. Iron Karambunay Senior. Yes, Karambunay Senior. Correct. Da ka na da. Oo, tinakita mo na? Yes, kita ko na. Kagkay, delikado lang. Yara kayo ramutang si Evangeline Baho? Ageho? Din ka na naman. Da Ikaw naman na nadula. Judania Sarmiento Puig Lazaro, kagkay si Ma'am Luing Melos, nakuhan mo na. Yes, oo. Good morning man, Ma'am Luing. Kay Monin Kasuyon, tapos mo na sa Nimesia Roques. Tapos na. Okay. Si Draka na kayo ni Mesha Roques. Doon naman na sa Aaron. Si Maricel Jurisprudencia Sueta. No? Good morning, man. Good morning, Danay Action Boy. Sa akong tita, Auntie Mimi Martinez and Uncle Victor Martinez, Tita Margie, dira sa Tampa, Florida. Good evening, dira sa ila. Thank you so much for watching. Kay Shi de Mafiles, good morning, man. Kay Jack Antonio. Kay Golden Piras sa Taguig City. Now, Raymar Beranyo Lingoste, Hagimet La Carlota, good morning. Marilyn Abarte, Rafi Saga, Leonila Tarosan, watching live sa Purok 20, Barangay Alangilan. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning sa imo press, Dennis. Aritod gili si tita mo Mimi ho. Yes, no? You guys are funny, but silingan ka chindi siya. You understand what we're talking about, Thank you so much, Auntie. Kay JJ, kag Renan Payungayong, kay Cecil Ampon Ramos, good morning man. Shout out lang ko sa kay Vivian Abelio, Jessel Ampon Ramos sa Kanalong Barangay Karabalan, Himamaylan City. Kay Gabriel Medalye,
Kag sa iya mama kag papa dira sa Cadiz. Good morning kuno. Good Andy morning. Saludares sa kapihan ko ng Chay Luding sa Purok 1, Barangay Imes del Pilar, Pontevedra. Yes. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sang mga balita lokal. Gindinay sa Election Registration Board o kon ERB ang petisyon nga gin-file batok sa pagsaylo sang voters registration ni anay Congressman Albe Benitez sa siyudad sa Bacolod kag ginaprobahan nga mangin registered voters sa siyudad. Hulyo 23 ang gindinay sang ERB ang petisyon, apang Hulyo 28 sa nagwa ang kopya sang resolusyon. Ini ang permado ng Election Officer Katrina Kanya, chair sang ERB, kag sa mga miyembro nga sa Attorney Hermilo Pauyon sang Local Civil Registrar, kag Gladys Amilaine Sales, Assistant Schools Division Superintendent. Base sa resolusyon, ginpahayag sang ERB nga mas may weight o kung bugat ang affidavit sang 8 ka mga testigo sang registrant nga residente mismo sang Mountain View Subdivision, Barangay Mandalagan. Nasaad man sa resolusyon nga mas mabugat ang affidavit ni Andres Ferrer, presidente sang Mountain View Homeowners Association, nga nagpahayag nga residente sang Bantog Compound si Benitez. Pero ginpahayag ni Attorney Marcos Baflor, legal counsel sa mga petitioners, nga mayara pa sila sang legal remedy nga paghimuon. Dialikdan nga Hulyo 13, nag-file sa opposition Sanday Teodoro kag Jonah Abaw kag Hector Yula batok sa pagsaylo ni Benitez nga nagapahayag nga hindi ini residente sa Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan. Yes, we just based the ERP based the decision on the documents presented by both parties. So we cannot go beyond what is being presented to us. Si Attorney Katrina Kanya sa Comelec, Bacolod. Ginpahagan naman ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Katrina Kanya nga unanimous nga ginaprobahan sa Election Regulatory Board ang pagninay sa petisyon batok sa voters registration ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahag ni Kanya nga ginatapos na lamang sang ERB ang mga nabilin nga oposisyon kay ginapaabot nga mapagwa subong nga semana ang resulta. Bilang mensahe sa mga oposisyon, ginpaag ni Kanya ginahimo lamang nilang ila trabaho base sa nasaad sa regulasyon subong man sa mga dokumento nga ginpresentar sa ila. Sa naibaloan plano sa karon sa oposisyon nga maghimo sang legal remedy sa tuyo nga mas matagan pagtamod ang ila petisyon. Kapin naman 2,000 ka mga Bacolod noon ang benepisyaryo sa Emergency Employment Assistance Program o Doli Tupad program halin Enero tubtob Hunyo 2021. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, nagsumater na sila sa solusyon sa Dole sa mga barangay nga patuman na nga programa para sa kapin 3,000 ka mga Bacolod noon para sa bulan sang Hulyo tubtob Setyembre 2021. Ini nga programa ang para sa mga disadvantaged o displaced workers nga magatrabaho sa barangay sa sulod sang napulo kadlaw ka mga baton sang 3,950. Ginpaatag ni Gasataya nga ila trabaho nga masiguro nga mayara sang pondo para sa mga benepisyaryo samtang ang barangay amo ang magapili bangod sila ang mas nakahibalo kung sino ang nagakinahanglan. Sang kahapon nga adlaw na Hulyo 28 nagbaton sang tag 3,950 ang mga benepisyaryo sang Doli Tupad program sa Barangay 37, Barangay 21 kag Barangay 40. Masobra 70 naman ka mga miyembro sa Morning Star Village Homeowners Association sa Proctor Campo, Barangay Tangub, Siyudad sa Bacolod ang nagareklamo sa pagpatukod sang Dito Cellular Site sa ila lugar. Sa alegasyon ni Rodrigo Rendain na isa sa mga tagreklamo, nakibot na lamang sila ginumpisahan ang pagpatukod sa cellular site nga wala sang permiso gikan sa ila kag wala sang public hearing. Gin question man sang pumuluyo ZTE ang ZTE Construction matapos ginhimo nga alagyan sang construction equipment sa ila private road nga wala sang panugot sa homeowners nga nagresulta pa sang pagkaguba sang dalan. Nagpalayag man ang pumuluyo nga sang pagkabalaka sa posible manginepekto sang communication site sa ila ikaayong lawas.
Ginsapol naman kahapon ni Barangay Kabug, punong Barangay Jojo Malayang, ang mga pumuluyo sang Morning Star Village Homeowners Association sa Purok Torrecampo matapos na reklamo ang mayroon sa ginapatindog nga dito cellular site. Upod ni punong Barangay Malayang ang representante sa CTE Construction nga si James Kulinko. Ginsamat sini ang mga himubunot sa pumuluyo. Kalakip na ang pagkabalaka sa posible mangin epekto sa communication site sa ila ikaayong lawas. Nagpatag si Malayang bahin sa paghatag sang barangay clearance bagud man sa neighbors consent aging pirmahan sang 16 ka mga residente sa mga lugar. Plano man ni Malayang nga usisaon ang pila ka mga opisyal sa purok. Kalakip na ang presidente sang Morning Star Village sagud himaluon kung sino ang naghatag otoridad sa kontraktor nga gamiton ang ilang private road. Sa iban pang balita, lokal naglabot naman sa 82,938 ang COVID-19 cases sa Western Visayas matapos nadugangan sang 677. Nadugangan sa 215 ang Aklan, ginsundan sa Iloilo Province nga may 181, 109 naman sa Antique, 76 sa Iloilo City, 39 sa Capiz, 25 sa Bacolod City, kag 22 sa Negros Occidental. Samtang 548 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 70,661 kag 18 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,901. Sa piyak sa pag-augment sa mga vaccination centers, ginklaro ni Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Taba Julingo nga nagapadayon na ila pagpangdakop sa mga wala nagatuman sa health protocols. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Julingo nga mas matawhay na sa karon na sitwasyon bangon magluwas nga dugangan ang vaccination centers. Nagpatigayon man siyang pila kapag bag-ong syudad kaangay sang numbering kag hindi pagbaton sa mga walk-ins. Samtang nagapasalamat naman si Julingo sa pagbulig sa kapulisan sa ilabi na sa mga vaccination sites. Arestado naman ang ginakabig top 4 drug priority list ng Kabankalan PNP sa Manhunt Charlie operations ng kapulisan sa sitio na to, Barangay Agisan, siyudad sa Himamaylan. Gabi isang Martes, ginkilanan dagpan kay Joy Jen Utana, 28 anyos kag residente sang Purok Indian Mango, Barangay 6, siyudad sang Kabankalan. Sunod kay Lieutenant Arturo Margalio, Deputy Chief of Police ng Himamaylan PNP, ginserbe kay Utana ang warrant of arrest sa kaso sa iligal nga droga kag sa operasyon na kumpiskar ang masobra 6,000 pesos ang ginasuspetson shabu. Sa karon priso si Utana sa custodial facility sang Himamaylan PNP. Presidente Duterte, ginpanghiwala ang report ngayon dala siya sa ospital pagkatapos sang SONA. Samtang siyam ka general ang idaligar involvado sa drug trafficking, ginapa-imbestigahan sang PNP. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, luto. Sakay Suset Alunan, may aga dira sa imo, kag mayo lang nga pagpamati, kay Aida Alunan. Gano'n sila ni Suset? Oo. Lito Dayap, Roslyn Tanalgo Felizardo, good morning man dira sa imo. Kag sakay Felizardo Canosa, gali, no? Ara sila sa may barangay Tangub. Homa Lumena kag Annalisa Macaulay sa barangay sa taga Magsungay, no? Sa kay Abraham Apawan, Bam, good morning dira sa imo, kag kay Pretty Mahilom. Sa kay Anan Montinola, sige. Good morning kuno kay Miss Jinky de Alagdon. Kag kay Beboy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matthew Mayo, Noel Amar, kay Alex Montesa, Melili Oligo, Michael John Season, Christine Minias Villalobos, kag sa tanan nga membro sang Energy Fans Club. Ray Barrioga, dira sa may barangay Pandanon, DSB. Okay. Remia Garcia is also watching. Maninoy one ball. Oo, si Maninoy Good mo morning. Gallo, kag si Romel Gallo, no? Good morning dira. Kag sa kay Lorely Alvarez, kag kay Madam Alma Alvarez Gallo, good morning. Kay Sherilyn Oro Javier, good morning, Kapita Connection Boy. Kay Rosemary Kabugwason, good morning man. Kay Celedonia Santillan from Nagasaki, La Carlota City. Salamat. Kay Joe Chef Nabalitan Kasag, good morning sa may from Kyodai Resto Cafe sa La Carlota City. Salamat malaga ako da bala sa Kyodai Resto Cafe, La Carlota City. Sige. Lagaw ka to. Tapos hapit ka man sa DK. DK Kapihan, sige. Kapihan to, kantuan mo, no? Karon na, bukaroon. Wala na natulog de. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning man. Kay Mary Grace Laguna, good morning. Kag kay Annaliza Makaulay, good morning man. Belated happy birthday gali kay Lieutenant Colonel Rocky Deshar. Dara sa may this PNP copies patanayang balko. Salamat! Ako na nag-greet, ako pa nagpasalamat. Hari na si Maninoy, Kino Native Coffee na may sabor barato, sigurado. Grabe ba? Free advertisement. Kino. Kino Okay. Native Coffee. Hambali Maninoy, One Ball Gallo. Good morning, Maninay Alma. Iyan, ni Kwan, ni Aksyon Dorel. Yes, oo. Sus nga kape. Nami isang kape, no? Katilaw ka na? Wala ko gapang kape. Gusto. Kay hindi gali pwede sa inyong relihiyon. Hindi pwede, kay baby pa ko. Baby pa ko. Baby pato, bro. Nalaka ba? Pato ko, hindi ko yung pato. Baby, bay. May bibi. Baby. Bibi, puso ng pato. Pato. Baby. Ako ya, baby. Hindi bibi. Hindi ya, baby. Si Bibi, ya si Juana na yan. Si Marley Dolido Magallanes. Good morning man. Kaya Iron Karambunay, sinira mo ni siya. Oo. Si nanay niya. Moray. Kasi Moret na. Muret. Kaya mas tiyanggi mo. Si Nanay Moray, ara sa Changi. Muret! Bakal ka! Aga, pababasin na ka-radio siya karon na. Igrita siya sa radio. Good morning, Mandira, sa kay Teresa Lilaha Kayaw.
Kag kay Virgil Ligaspi Coloso. Good morning man, Teacher Cashmere Coloso. Oo. Si teacher mo ya Romela ya. Ano, good morning, ako ginaw. Pod kay Ma'am, Ma'am Luing Melos. Matik na iya. Kag si kay Donya Elena Aligarbes dira sa Talisay bla. Kag kay Don Ikong Aligarbes. Good morning man, no? Yes. Hilario Tagapan. Kag kay Johnny Galvan dira sa Baltimore, Maryland. Good morning, mga aga dira sa inyo. Kag sa kaihad ako Carol Montoya bala sa Quezon City. Good morning man. Sa kay Carlos Sasota, may aga man sa imo kag man nga pag pamati, no? Yes. Kay amo na to nang ilawag mo na. Carlos Sasota. Kay Hilario Tagapan. Kay Joel Madalugdog. Good morning. Salamat gid sa pagpamati man. Aha. Sige, ibutan nyo lang din yung mga comments kay i-greet lang natin. Good morning, Danay. Dira sa may Silay City. Kay retired Captain Joseph Catonina. Salamat Maninoy sa pagpamati. Mayo-mayo na lang niya. Papulo-pahuway na lang. Gasigabong ka di sa center point sa Silay sa Magic Land. Hambal ni Carlos Sasota. Uy! Salamat dira sa center point ha. Ang ako niya tita, kag tito. Dira sa Centerville. Pantaras family. Good morning. Kay Ano Baby lang center Ralph. point? Subdivision? Ano sa? Subdivision. Tapos sa center point, ang likod sila, Centerville. Ah. Yes. Sir Carlos Sasota, kakadto ko na sa kontiyo sa Centerville, sa center point, dapat center back. Ha? Di pa islan tato. Kay likod mo. Wala bala problema. Pa So, islan. Centerville na siya. Centerville. Kag sa center point. Kay kung nara sa likod, center back. Center back. Center back. Istorya, tubingan developer. Kay Leo Santuela Quirino, good morning man. Kay Remo Solas, good morning. Good morning, Monin Kasuyon. Monin Kasuyon. Yes. Sige. Standby na kita ha, sa aton nga mga balita national. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpanghiwala ni Presidente Rodrigo Duterte nga gindala siya sa ospital matapos ang katapusan nga State of the Nation Address atong Lunes ang gabi, Hulyo 26. Sunod sa Presidente, matapos ang SONA, nagkaon pa siya sa isa ka restaurant. Sa isa ka interview sa Pamantalaan Nasyonal, ginpahig ni Duterte nga maayo ang kondisyon, kagula lang nagamit ang helicopter pabalik sa Malacanang, bangod nagainulan rason nga nagbayland siya ako nagbiyahe sa Bayland.
Naibaluan, liwat nagwa ang isyu sa ikang lawas sang presidente sang lapit na ini nga madandog sa sulod sang session hall nga gilayo naman ginalalayan sang duwa niya ka security aids. 82 ka mga pulis in Quezon City Police District ang nagpositibo sa COVID-19. Ginkompirmar ni Mayor Joy Belmonte ang nasamit nga report kaga mga infected nga pulis na nagikan sa QCPD Police Station 3 o kung Talipapa Police Station. Ang 82 nga nagpositibong kabahin sa 161 ka mga police personnel nga nagpaidalom sa swab test sa tung Hulyo 23. Ang ila test result ang nagwa Hulyo 27 kag 28 o kung isa ka adlaw matapos ang pagbantay sa Commonwealth Avenues ng QCPD Police sa katapusan nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte sa tung Hulyo 26. Ginbulgar naman ni Quezon City Police District Director Brigadier General Antonio Candido nga yara nga 51 sa 82 ka personnel sa Police Station 3 nga nagpositibo sa COVID-19 ang gin-deploy para sa seguridad sa State of the Nation address. Suno kay Yara sa 118 ka gin-deploy nga personnel sa Police Station 3, may 51 sa ila ang nagpositibo sa virus. Una diri gin-swab test ang 161 ka personnel sa Police Station 3 kag 79 lamang sa ila ang may negatibong resulta batok sa COVID-19. Ginapaimbestigahan naman ni Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar ang pagkaibulbado sang siyam ka general sa drug trafficking. Amando ni Eleazar ang kasunod sa pagbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte sa katapusan ng State of the Nation address nga may siyam ka mga high-ranking police officials ang imbulbado sa drug trafficking. Ginpasiguro man ni Eleazar nga tutukan kag usisaon ang kaso bangon wala sang lugar sa organisasyon ng mga pulis ilabi na nga imbulbado sa droga. Sunod kay Eleazar ang mga pulis nga imbulbado sa droga nagaguba sa hanay sang PNP kag wala man ini mentionar ang ngalan sang siyam ka mga opisyal. Ginaangot karon sa Department of Health sa mga coronavirus variants ang namonitor nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala pa na-classify sang ahensya ang pasaka sang kaso bilang surge. Samtang inalantaw man nga factor sa pagsaka mong hulag sa pumuluyo kag kakulang sa pagsunod sa health protocol. Gin-promote naman sa Armed Forces of the Philippines bilang staff sergeant ang ranggo sa karon sa weightlifter nga si Heidelin Diaz matapos magkuha ang pinakaunang bulawan ng medalya para sa Pilipinas sa 2020 at Tokyo Olympics. Sunod kay AFP Chief Cirilito Sabehana, aprobado ang Philippine Air Force epekto Hulyo 27 ang promotion ni Diaz. Ginpangimbulahan ni Sabehana si Diaz kay ginpahayag nga nagadayaw ang AFP sa iyahinimuan para sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Ginalikawan mo bala magbalik ang hepatitis nga nagtugas ang pagubag. Happy 17th birthday lang kay Precious Eve Corrales. Alin sa kay mama nimo, Laila Corrales Cabasag. Happy birthday to you. Stand by now sa Action Report, second portion. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition na putyapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.